Good evening and uh, happy Sabbath to everybody. Ginakalipay gin naton ining kahigayonan nga nagkilit ay kita liwat. Uh, karong nga gabi i halin diri sa studio sang Hope Channel West Visayan Conference of Panayan Gimaras. Uh, Magadala naman kita sa inyo sang pag-asa, mensahe ni sang paglaom sa pihak sang pagkawalay pag-asa diri sa kalibutan karon. So ang halos ang tanan sa kalibutan karon nagabatyag sang kahadlok kag kapunaw tungod sa nagakatabo sa aton karon Uh, palibot mahitungod sang balatian nga ginadala sang mga uh, dili ma, daw dili mapatihan nga mga butang kag madamo gid ang nagtalikod na sa kinabuhi nga ini mga utod ka mga abyan sa pihak sini tanan yari ang paglaom halin sa sagrada eskritura nga ginadala sa aton ni Ginoong Heso Kristo pinaagi sa mga ebanghelyo sa mga apostoles karong nga gabi kita mahitungod sang fight the good fight nga mabasa sa libro ni San Pablo In text, Sa Second Timothy chapter four, verses six, seven and eight, Naghambal Nagasilim For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. amo ining mensahe na San Pablo nga makahatag sa aton sing uh, paglaom sa pihak sa mga butanga uh, madulom sa aton kinabuhi tungod nga may ara gali nagahulat sa aton nga uh, corona hindi Coronavirus virus kundi corona sang pagkamatarong ang ginbasa naton amo ang King James version kun aton tan-awon sa New International Version Amo ini ang ginasiling. For I am already being poured out like a drink offering and the time of my departure is near. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Amo ini mabasa sa NIV. ng version sang Biblia. Parihu ang message diri nga si San Pablo naghatag sa aton sang iyang katapusan nga panagubilin nga kun hambalon sa aton kasaysayan diri sa Pilipinas, mi ultimo a Diyos. Naghatag si San Pablo sa iyang panagubilin sa iyang uh, bataon nga disipulo nga si Timothy, bago siya ginpatay. Ang kasaysayan nagasugid sa aton nga ini si San Pablo, amo ning gintawag sang una nga si Saulo. Sang indi pa siya Kristiyano, nahimo siya nga ring leader sang tanan ng uh, nga mga manughingabot sa mga disipulo ni Ginoong Heso Kristo. Tungod sini nag-abot ang paghingabot sa Jerusalem. Kag ang mga disipulo ginlagas, kag ginpamatay. Inis Esteban, nabilin kag wala makapalagyo insigida pagwa sa Jerusalem. Si Saulo, nga mga ring leader sa mga manughingabot, naglagas kay Esteban. Kag naabot sa si Esteban, gindala nila sa gwa sa pader sa Jerusalem kag gin ginbato kag mapatay ginpatay nila si si Esteban nga wala sing sala sa Dios kundi ang iya gid lang sala sa tawo tungod hindi siya magsunod sa tradisyon sang mga Hudiyo Na personal gid naton ini nga nakita ang pader nga kun sa din si Esteban ginbato didto sa Jerusalem ini nga pader sa likod sang Jerusalem at tubtub karon tradisyonal nga ginakadtoan ina sa mga Kristiyano ka ginabisitahan ang lugar nga kung sa diin si Esteban ginpatay ginbatosya tubtub mapatay sang napatay si Esteban si Saulo naglead out sa isa ka grupo sang mga tao nga nagahingabot sa mga Kristiyano kag nagkadto sila sa sunod nga banwa didto sa Damascus wala ginahingabot ang mga Kristiyano. Tungod dito nagpalagyo ang mga disipulo ni Kristo kag ang ibang mga Kristiyano, nagkanto sila dito para hingaboton on the way to Damascus. Na encounter ni San Pablo ang blazing light. Makasililaw nga kasa naghalin sa langit kag may tingog nga naghambal nga nagasiling Saulo, Saulo, nga ginahingabot mo gid ako. Siling ni Saulo, sino ka ginoo? Kag nagsabat ang tingog, ako si Kristo, nga imo ginahingabot. Mga utol kang mga biyan, matag na ni kaayo, nga kun aton hingaboton ang mga anak sa Diyos, ginahingabot naton mismo ang Diyos. Amo kun nga ang si Saulo, natingala, kag nahulog sa iyang kabayong ginasakyan. Sa sininga punto, nagliso ang iyang hunahuna, tungod na bulag siya sa nga panahon, kag sa pagpalipot sang sugilanon sa sininga punto, ini si Saulo na convert sa kristyanismo. Kag nagbalik siya sa Jerusalem. Pag abot sa Jerusalem, nagwali naman siya dito sa maayong balita ni Kristo. Hindi na bilang manughingabot, kundi manugdampig na sa pagtuo ng kristyano. Ginhingabot naman siya sa mga hudiyo. Kag gintinguhaan nila nga patyon. Naghambal si San Pablo, nga, nagkadtukunta ni ako diri sa inyo para idulong sa inyo ang maayong balita ni Ginoong Yesu Kristo. Kay hindi man kamo, makadto na lang ako sa mga hintil. Kag naglakat si San Pablo, pakadto sa Roma. Upod niya si Pedro, kag si Juan nga pinalangga. Pag abot sa Roma, nagwali sila sing maayong balita sa bugos nga kaisog. Kag Nakahibalo kita nga sina nga panahon. Si Emperor Nero ang emperador sang Roma. Kag to preach the gospel in the name of Jesus Christ during that time was punishable by death. Busa gindakop si San Pablo, gindakop si Pedro, kag gindakop si Juan nga pinalangga. Kag ginsilutan sang silot sang kamatayon. Okay si San Pablo ginsilutan sang pugot, behiding. Si Pedro, ang iyang sintensya, ilan sang siya sa cross. Si Juan, nga pinalangga, ang sintensya, prituhon sa mantika. Okay. Ini si San Pablo, bago siya ginpugutan sang ulo, nags, nakasulat pa. Nakasulat siya sa iyang Uh, bataon nga disipulo nga si Timothy nga amuning aton kay nga teksto nga mabasa sa Dos Timoteo 4:6 7, kagutso nga nagasiling For I am now ready to be offered and the time of my departure is at hand I have fought a good fight I have finished the course I have kept the faith amuning nga, nga sulat tungod nakahibalo si San Pablo nga madali na gid lang siya mapatay Busa nagsulat siya sang amo sini. Ka makatalandog balat nga mensahe sa ang disipulo. Mga utod kag maabyan karong nga gabi. Ang aton balat hindi mahimo nga hindi matandog. Sini nga mensahe sang isa ka hero of faith. O kung baganihan sa pagtuo sa kay Ginoong Heso Kristo, bago siya nagtaliwan. Kagkita na kahibalo, nga ining iyang panagubilin, ka tubtub karon nagapabilin nga bago sa aton hunahuna kag balatyagon kun daw anong ang baganihan sa pagtuo sa kay Kristo magabuhi sa ang kinabuhi basta lang sa ngalan sang kaluwasan sang mga tawong walay paglaom sa aton karon nga mga nga kapanahunan madamo ang mga butang aton kinakahadlukan kag wala kitay paglaom kun kaisa kag nagabatyag kita sang kahangawa sa kun ano pagid ang matabo buwas ining minsahi diri magahatag sa aton sang inspirasyon nga si San Pablo nagpakig nagpakigaway sang maayong pagpakigaway kag gintapos niya gid ang dalaganon kag gintipigan niya gid ang pagtuo daw ano katahom pamatian kag basahon ining minsahi sang inspirasyon karon nga gabi kabay pakuntani nga kada isa sa aton makahangok nga kita gin tuyo sang Dios nga mabuhi pa kay may tinutuyo ang Diyos sa aton. Anong buot si Lingon Sini? Pagkatapos mga utod, aton nakita, maski sa kasaysayan sa kalibutan, aton mabasa, nga si San Pablo, ginpuguta na sa ulo. Okay? Pagkatapos, ang Diyos naghatag sa aton sa ideya, nga kun ang aton gali ministeryo o kon ang aton nga ministry tapos na ang Dios magtugot nga magpahuway na ang iyang mga anak. Si San Pablo pag napatay tapos niya nasulat ang madamo nga mga libro sa bagong testamento sang balaan nga kasulatan. Kag ang masunod si si San Pedro. Si Pedro kaupod ni San Pablo nga nagwale dito sa Roma. Ang iyang sentensya, ilansang sa cross. Nakahibalo kita nga nag-request pa si Pedro nga okay, ilansang siya sa cross, pero kung pwede, balis karon lang ang cross. O kung balis karon siya, ang iya ulo sa idalong, ang iyang Tl sa ibabaw. Ginsunod man ang iyang request, isa lang buot si Lingon din eh. Ang mga tao nga nagas nagpangalagad kay ginoong Heso Kristo, sa so pagwali sa ibanghilyo sa kaluwasan, wala mahadlok nga mapatay. Okay? Kag si San Pedro, ginlansang sa cross, nga baliskad. Kag yes, napatay siya. Nga malipayon. Ang pangatlo nga apostolis ni Kristo. Si Juan gin tawag, pinalangga, John the Beloved. Kung balikan ta si San Pablo, ginpatay siya, nasulat niya na ang madamong libro sa New Testament. Kadto ta kay San Pedro, ginlansang siya sa cross, gintugutan sa Diyos ng mamatay, sa cross, nasulat niya na ang First and Second Peter sa New Testament. Kadto ta kay Juan nga pinalangga, ginpabukal ang mantika sa kawa, pagbukal, gintagbong siya dito para pituhon. Dugay na ang prito, kagisa wala gid siya masunog wala man mapatay sa kadugay nga prito sa iya buhi man gihapon busa ginhawas na lang nila siya dito sa nagabukal nga mantika kag wala gid siya maski masunog man lang ano ang rason kung nga wala siya masunog kag wala siya mapatay tungod wala pamasulat sadto ang Book of Revelation. Wala pa masulat ni Juan nga pinalangga ang libro sa Apokalipsis o kung ang libro sa Bugna. Mga utod may nahangpan kita diri? Maatag na ininga kung wala pa matapos ang aton ministeryo diri sa duta. May purpose pa ang Diyos sa aton kung nga ah, wala mapatay si Juan nga pinalangga kay wala nya pamasulat ang Book of Revelation klaro na ni kaayo. Nga ang nga buhi pa kita karon. Tungod ang Dios may tuyo pa sa aton. Kay may tuyo pa ang Dios sa aton maski ano pa nga coronavirus, virus, indi na kadulot. Kay may tuyo pa ang Dios sa aton amo nga buhi pa karon. Therefore, dapat makaangkon kita sing pag-asa kag paglaom sa likod sa mga minsahe nga ini eh. kay ginapadala ini sa aton karon gid panahon. Nga nga hindi pa mapatay ang mga anak sang Diyos. Kay may tuyo ang Diyos. suliton ko pa. Maski ano pa nga kamatayon ang magabot abot Hindi mapatay ang mga anak sang Diyos. Nga sa ila kamot. Gintugyan ang balaan ng Ibanghilyo sa pagwali sang mayong balita. Ugaling kung tapos ng aton ministry, magtugot na ang ginoo nga magpahuway ang kunsin o man. Pero sa karon hindi naton pag-intertinun ang pangunahuna nga may kamatayon nga nagaduging karon sa bilog nga kalibutan. Okay? Kung ano ang kabubuton sang Ginoo, iya na sang Dios diskarte. Pero at tag ini kaayo nga ang Dios naghatag sa aton sing ideya nga kung hindi gusto sang Dios kay may, may arap ara pa siya purpose sa imo kag sa akon, indi ang Dios magtugot magpalapit ang mga virus kag mga bakterya sa iyang mga anak. Karon kay wala man mapatay si Juan nga pinalangga Gindala siya dito sa isla sang Patmos, sa unhan sang Greece, dito sa tunga sang dagat. Kag dito siya ginpriso, kaupod sang mga kriminal nga ginapriso dito sang Roman Empire. Dito naman sa isla sang Patmos, sa, tunga sang kamingawan sa dagat. Gin hatag ni ginoong Heso Kristo sa kay Juan revelador ang palanan aun sang palaabuton mga utod makakulunyag ini nga pamatian kag sa balaan nga kasulatan nga, nga kun amo ang Dios nagahatag gid sa aton sang idea kung paano nga dapat kita may paglaom sa tanan nga panahon kay ang Dios naghatag sa aton sang divine mandate nga magdala sang kamatuoran sa bilog nga kalibutan dito sa isla sang Patmos, kung na-discourage lang si Juan nga pinalangga, na-discourage na siya, kaya ginpad, join siya dito sa mga kriminal. Kapag kadalon ka dito sa isla sang Patmos ang una nga panahon, ang imo sala, hindi basta-basta. Kundi isa ikaw katawo nga dapat hindi na mabuhi. No, so dito, tugnawan sila. Dito, halos wala si Makaon. Dito, halos hindi sila tawo tungod ginakahigkuan sila sa sosyedad, dito dinala ang pinalangga nga huwan nga apostolis ni Kristo. Pero, maski ano kalain gali sang lugar, kung may tuyo ang Diyos sa imo, may tuyo gid ang Diyos sa imo, gindala siya dito sa kamingawan sang isla, kay dito galing magapakigkita sa iya si ginoong Heso Kristo. Kag ina aton mabasa sa kasaysayan sang bugna Kapitulo 1, versikulo 9, kag nga mismo ang nagsaksi sini, si Juan nga pinalangga nga naghambal siya nga nagasiling I John who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ was in the isle that is called Patmos yari ang testimony ni John the Revelator didto siya kuno sa islang nga ginatawag Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ didto si Kristo nagpakikita sa iya. So he encountered Jesus Christ in that lonely island sa Patmos. And for the, testi the, testimony of Jesus Christ, I was in the spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet. Mga utod kag mga bian, si John the Beloved, nakabaton sang divine revelation dito sa Isla Sang Patmos. Sa iya testimony, si Kristo nagpakikita sa iya, tungod lang sa pulong sang Dios kun indi lang sa pulong sang Dios o galing may pulong ang Dios nga gintigana sa imo kag sa akon mga kamot ginbutang. mga si, John the Beloved gin pakigitaan sang Dios didto sa Patmos kag tungod kuno sa pagpanaksihon ini sa kay Ginoo nga Kristo, naghambal pa siya nga nagasiling, I was in the spirit on the Lord's day nakahibalo kita nga ang adlaw sang Ginoo Sabado kun amo Sabado nakikita si Kristo sa kay John the Beloved dito sa mamingaw nga isla sang Patmos kag nabatian niya ang tingog nga nagasiling, Ini nga tingog daw budyong ang hambal amo sini. I am the Alpha and the Omega, the first and the last. And what thou seest, write in a book, and send it unto the seven churches, which are in Asia, unto the Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. Mga utod, gin-mention diri ang seven churches ini nga seven churches didto makita sa Asia Minor. Ang Asia Minor sadto nga ginhambal diri sa Biblia amo na ang Turkey karon. So didto ang seven churches na pahamtang. Ang Patmos nga isla didto sa dagat sa unhan lang sang Turkey kag sa unhan man sang Greece. Didto gin sulat ang minsahe para sa pitok iglesia nga Ephesus, Smyrna, Pergamos, Jatira, Sardis, Philadelphia, kag Laodicea. So ginsulat ini ni Juan Revelador. It is because ang revelation ni Jesus Christ ginhatag sa iya. Kag siya ang nagsulat. Kag didto na human ang katapusan nga libro sa balaan nga kasulatan karon. Ang Book of Revelation nga aton karon ginabasa pirmi ilabi na karon nga kwarte nga ang atong topiko mahitungod sa mga panagnaano sa Daniel and Revelation. Okay, gin sulat niya ini kay ginhambalan siya nga isulat ang sang una, ang karon, kag ang sa palaabuton. Sa sini nga punto mga utod kag mga byan. Ang pagsulat sang balaan nga kasulatan kun amo suno no sa bugna sang Dios, hindi suno sa ihibalo sang tawo maski ang katapusan nga libro sang Biblia suno sa arrangement sang mga tagsulat sang Biblia ara sa katapusan nga bahin ang libro sa sini aton mahangpan nga katapusan nga mga mensahe sa prophecy sang balaan nga kasulatan yari diri na sulat sa sini ginsulat ni Juan Revelador ang makatilingala kag makakulunyag nga palaaboton sang kalibutan ang kalibutan sa karong nga panahon masyado kag kag ang kriminalidad kag ang tanan nga mga bagay kag butang nga indi magustuhan sa konsyensya sang tawo nagakatabo diri sa kalibutan nga luhaan nga ini sa sini nga panahon atong ginaexperyensyahan ang indi maayo nga eksperyensya sa aton kinabuhi tungod sang pag-abot sang dalag ko ang mga balatian nga ang iban nga mga doktor suno so, sa balita karon masurrender na lang kag ang iban nagsurrender na tungod hindi nila masarangan ang paghatag sang solusyon tungod sining mga nagabot karon sa kalibutan nga mga balatian nga hindi imahangpan pero ang paglaom kag pag-asa sa sagrada nag-abot sa aton karon hindi malisang ang inyong mga tagipusoon siling pa sa ebanghelyo ni San Juan sa, sa Juan kapitulo 14 1 pa kadto sa 3 magtuo lang kay Ginoong Heso Kristo. Tungod na siya naghanda sa aton sang puloyan sa ibabaw dito sa langit. Kung matapos na ang buluhaton sang Diyos dari sa duta, ang iyang mga anak na nagahulat sa iya, kuhaon niya, kagdalon dito sa langit nga banwa, kagkundiin siya, dito man kita. Sa sini nga paglaom, nakaangkor, o kung nakaangkla, ang aton nga pagtuo. Amo ina nga ah, ang rason nga si San Pablo, si San Pedro, si Juan nga pinalangga, wala mahadlok mapatay. Ina tungod, ara sa ila kasing, -kasing ang balat jagod sa paglaom kag pag-asa nga hindi maguba maski ano nga kamatayon ang magabot. Sila nagtaliwa na, pero may ginbilin sila nga legacy, kag may ginbilin sila nga rekwerdo sa mga anak sang Dios tugtog karon sa aton kapanahonan. Ano ina nga handumanan? amo ining balaan nga kasulatan. So gin ginbilin sang Dios ini sa aton pinaagi sa ila para kita sa pihak sang mga pagantos kag mga kabiguan sa sining kalibutan makaangkon sang pag-asa kag paglaom mahitungod sang matamis nga mga expression sa ebanghelyo nga pinaagi sa mga apostoles ni Kristo, gin deliver sa aton mga tagipusoon tubtub karon nga panahon kag tubtob matapos ini nga mga panahon amo ina nga kon balikan ta si San Pablo sa iyang panagubilin kay Timoteo sa 2 Timoteo kapitulo 4 verse 6 7 kag 8 naghambal siya nga nagasiling for i am now ready to be offered and the time of my departure is at hand i have fought a good fight i have finished the course and i have kept the faith Henceforth there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also, that love is appearing. Mga utod kag maabian suliton ko sa paghambal sa inyo. Ay, ang mugali nga may paglaong si San Pablo, kay may ginahulat siya, nga purong-purong o kon korona, sang pagkamatarong, nga ginsiling niya hindi lang kay gintigana sa iya, kundi sa tanan nga mga nagahulat sa pagbalik ni Ginoong Heso Kristo. Ini nga corona, amo ang isuklob niya sa panahon nga magbalik na si Kristo. Ini nga corona, amo ini ang mga maayong pamatasan kag ang ligasya sa iyang pag-alagad kay Ginoong Heso Kristo. Ini nga corona, amo nagasimbulo sa kabuhing walay katapusan nga mabato ni San Pablo, kag ni San Pedro, kag ni Juan nga pinalangga pag-abot sang panahon. Ikaw kag ako, by the way, magakilita ay kita tanan dito sa langit nga puloyanan. Magakilita ay kita dito, kaupo ni San Pablo, ni San Pedro, kag ni Juan nga pinalangga. Kag dito kita mag na isang matamis nga pag-asang aton na bato na halin kay ginoong Yeso Kristo. Kag ini nga crown of righteousness, ginbilin sa aton nga pag-asa karon nga makabaton man kita pag-abot sang panahon diri sa Pilipinas si Francisco Balagtas may natakod sa iyang ulo nga dahon sang laurel sang una nga panahon ang dahon sang laurel kung ikorona sa imo ulo nagakahulugan nga ikaw scholar kay ikaw hero. Okay? Kag ano ang dahon sang laurel? Sa karon nga panahon ang dahon sang laurel. Amo ina ang Ricardo nga ginalakot nila sa pagkaon o kun sa kaldereta. Amo nang dahon sang laurel. O sang una kun itakod ina sa imo ulo bilang corona, isa ikaw da kadalayawon nga tawo. Karon hindi na na applicable. Well, kung ang isa ka kristyano, takdan man sang corona ni ginoong Heso Kristo, ano ang pagtawag sa aton? Mga hero o kung mga baganihan sa pagtuo, katulad ni San Pablo, katulad ni San Pedro, katulad ni Juan Revelador, mga utod kag maabyan, magaabot ang tiyon nga ikaw kag ako makaangkon gitsina. Kalimti nyo ang coronavirus ang aton isulod sa aton na huna kag ang corona sang pagkamatarong busa mga utod kag mga byan ginakalipay naton sa pag-announce karong gabi sa Vistres meeting sa Siningad nga si Ginoong so Kristo nagapreparar sa aton sang corona sang kabuhing walay katapusan kag sa sine nga paglaom aton igaangkla ang aton pagtuo kag magahulat kita sa ikaduha nga pagbalik ni Kristo nga may kalipay kagwala wala sing kahadlok sa kung ano nga mga viruses ang matabo kag mag-abot diri sa kalibutan kabay pa kun nga ining inspirational message makahatag sa aton sing mga pila ka mga ideya kung paano atubangon ang mga pagpanghangkat sa palaabuton kag karon yari sa aton atubang ang challenge kung paano iwali ang maayong balita kag hatagan ang mga tao sing paglaom kag pag-asa sa karon nga panahon nga nagakapudaw ang mga tao sa kakulba kag sa kahadlok sa sa kalibutan, dili malisang ang inyong tagiposoon, mga utod ka mga abyan, magtuo lang ka ginoong Kristo, kag maghulat sang corona, sang pagkamatarong. Again, before I sit down, si San Pablo nagsiling, for I am now ready to be offered. And that time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord the righteous judge shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also, that love is appearing. This ends our inspirational message for tonight. Thank you very much for your listening. May God bless you.